Sa Good Vibes, temprano pa nga nagsanag ang siyudad sang Victoria sa Christmas Lights On Ceremony nga gin-updan naman sang performance sang grupo sang singer nga Budakel. May report si Nico Delfin. Nag-ilinggat sa kasanag ang mga puno sa palibot sang plaza sang Victoria City sa ceremonial switch on nga ginpangunahan ni Mayor Javi Benitez kagab-i. Sa tunga sang plaza, makita ang maduagon nga giant Christmas tree. May mga Christmas Belen man nga gintipunan sa mga nagakuha sang litrato. Dagsa man ang mga tumalan-aw sa seremonya sang nagkantang Budakel, isa sa mga kilala nga grupo sa mga singer-performers nga ginatapuan nanday Bugoy Drilon. Whatever we be, I'm proud to be one of the things that sing it from a real life. Oh, my oh. Everybody put your hands like this. Hey! Daryl Ong, kag Michael Pangilinan. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Nahauna ini nga magkaupod ang male group nga mag-perform makaligad ang pandemic. Gani bisan sila nagsulay man sa ulan upod sa mga fans. You make me feel like Suno kay Mayor Benitez, patilaw pa lang ang lights on ceremony sa nagahilapit nga 9th Kalamayan Festival sang syudad sa Disyembre 15. Para ma-enjoy gid sang tawo nga it's been like 2 years, to 3 years, sorry, and we really wanted to give them a good experience. Kag palawigon nato, magasto na ta sa lights kag tanan, mga make sure that they like it and they appreciate it. So, Aside, yeah. Aside from this, what's in store for Victorianos this Christmas from your administration? So this Christmas, we're really making sure that everyone gets a good gift from the city. Every household will get a good gift from the city. That is our Alay Pamasko. And we made sure to add a little bit more. Dungan sa seremonya ang pagbukas man sang carnival sa kilid sang City Hall nga naghatag kalingawan sa pumuluyo. Nico Delfin para sa Digicast Negros.